Ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Acar, nga karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang aton nga pamalandungan karon, abyan kag suki nga manugpamati sa sining aton programa, makita sa Naunang Corinto, Kapitulo 10, bersikulo 1, tubtob sa 5. Siling ni Apostol Pablo, "Ako buot, mga kauturan, nga mahibaluan ninyo nga ang tanan ta nga ginikanan nagpaidalom sa panganod, kag tanan nagtabok sa dagat, kag ang tanan kay Moises ginbautisuhan sa panganod kag sa dagat." Kag ang tanan nagkaon sang amo man nga pagkaon nga espirituhanon, kag ang tanan nga nag-inom sang amo man nga ilimnon nga espirituhanon, kay nag-inom sila sa igang nga espirituhanon, nga si Cristo. Walay sapayan nga sa kalabanan sa ila ang Dios wala mahamuot, kay gipanglaglag sila sa kamingawan. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa sining nga bahin sa Balaan Kasulatan, abyan, nga aton ginbasa. Aton hambalan karon ining trabaho sang Dios sa mga Kristohanon sa karon nga panahon, sugod sa New Testament tubtob sa aton nga panag-on. Ginpatin-aw ini sang Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo, nanungod sang ginbuhat ni Cristo Jesus, iya nga gingamit ang inagihan kag eksperyensya sa mga katawhan sang Israel, sang ginpagwa sila sang Ginoo halin sa Ehipto, pinaagi sa gahom sang Dios. Now, ang una, ang mga Israelinhon nahimo nga ulipon didto sa Ehipto. Sa tapos nga napatay si Joseph, napatay man ang Pharaoh o kon ang hari sang Ehipto, kag nagbulos ang hari sang Ehipto, ang Pharaoh sang Ehipto, nga kontra na niya ang mga Israelites. Ginhimo niya nga mga ulipon o slaves ang mga Israelites. So, ining ila nga eksperyensya, abyan, didto sa Ehipto, nagalaragway ini nanungod sang mga katawhan, sa mga makasala, nga sila ulipon sang sala, sang bisyo, ulipon sang sayop nga mga pagtulon-an o doktrina, nga amo ini ang naghugakom sa mga panghunahuna kag mga tagipusoon sang masiling naton mga ignorante naton nga mga kaupod nga mga katawhan bisan pa diri sa Pilipinas. Indi bala nga isa sa mga kabangdanan kon ngaa nga ulipon kita tungod sa aton pagka-ignorante, tungod kay wala kita nakahibalo sang kamatuoran? Amo gani nga si Ginoong Hesus nagsiling sa Juan Kapitulo 8, 31, 32, "Kag kamo makahibalo sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahatag sa inyo sang kahilwayan." So, ining mga katawhan sang Ehipto nga naulipon, ang mga katawhan sa Israel naulipon didto sa Ehipto, nagalaragway ini sa mga makasasala sa aton panag-on karon, nga sila naulipon sang sala, naulipon sila sang deception, naulipon sila ni Satanas o sa bisyo, kag bisan ano pa nga kalautan nga nagadumala kag nagapugong sa mga katawhan. Apang, sa panahon nga sila nakakilala kay Kristo Jesus, naangkon nila ang paghangop, ang kamatuoran, naeksperyensyahan nila ang matuod nga kahilwayan. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Ang sunod aton makita, subong nga ang mga katawhan sang Israel, nagkaon sila sang manna. Ang meaning sang manna, "What is this?" Halin sa langit. Kag nag-inom sila sang tubig nga ginhatag sang Dios. Amo man ang mga Kristohanon nakakaon sang espirituhanon nga pagkaon, the bread of life, the Lord Jesus Christ. Siya ang tinapay sang kabuhi. Ano ang buot silingon sa sinang phrase o sa proclamation ni Jesus Christ nanungod sa iya kaugalingon nga, "I am the bread of life that cometh down from heaven"? Una, nga si Ginoong Hesus amo ang makahimuno, amo ang makabulong sang kagutom sa espirituhanon nga bahin sang aton nga pagluntad kag sa aton nga pagpangabuhi. There is no satisfaction and fulfillment apart from the Lord Jesus Christ, who is the bread of life, who came down from heaven and presented himself as the source of satisfaction and fulfillment in life. Subong nga mga katawhan sang Israel nakagwa sa Ehipto, nakaangkon sila sang kahilwayan, kag didto sa kahanayakan, didto sa wilderness, sila nakakaon sang manna, kag sila nakainom sang tubig halin sa Ginoo. Amo man ang mga Kristohanon, sila nakaangkon sang tinapay sang kabuhi nga amo si Ginoong Hesus. Siya ang makahatag sang kabulusgan, sang kahulogan sa kabuhi, sang kalipay, sang katumanan sa kabuhi. Abyan, ining kagutom kag ining kabulusgan, indi lang na kagutom sa aton tiyan, indi lang kabulusgan sa aton tiyan. Sa espirituhanon nga bahin sang istorya, may espirituhanon kita nga kagutom. Kag ara ginapresentar sa aton Ginoo ang espirituhanon nga kabulusgan nga si Jesus lang ang makahatag. Nag-inom sila sang tubig. Ang tubig, siling sa Balaan Kasulatan, ara dira sa Balaan nga Espiritu, nga pinaagi sa aton will flow living water through us. The Holy Spirit can use us to be a channel of blessings to others. That through us, by the help of the Holy Spirit, can help others, can even satisfy the longings and the desires of our fellow brothers and sisters in Christ. And even non-believers can find satisfaction through our witnessing, through our walk, through our testimony. So, amo ini, abyan, ang paglaragway ni Apostol Pablo sa sining espirituhanon nga kahimtangan naton. Kita, mga ulipon tungod sa sala. Kita nakaangkon sang kahilwayan pinaagi sa kamatuoran. Kag kita magamit sang Ginoo pinaagi sa Balaan nga Espiritu nga makabulig kita bisan pa sa mga tawo nga nagakinahanglan sang kusog tungod kay sila maluya, nagakinahanglan sang kaalam tungod kay sila wala sing ihibalo, nagkinahanglan sang kalinong tungod kay masamok, no, ang ila nga mga panghunahuna kag mga balatyagon. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Therefore, you and I, as believers in the Lord Jesus Christ, let us be of great use to Him and for His glory, even today. Dios nga balaan, salamat nga imong gin-clarify pinaagi ni Apostol Pablo ang amon espirituhanon nga kahimtangan, nga kami mga ulipon, pero pinaagi sa kamatuoran kami makaangkon sang kahilwayan. Nga kami mga maluya, Apang pinaagi sa bulig sang Balaan nga Espiritu, kami makasugata sa mga kasamok kag mga kabudlayan sa kalibutan nga may kusog, tungod kay may gahom nga ginpaambit ang Balaan nga Espiritu sa amon. Kami may kabulusgan, kami may pag-eksperyensya sang fulfillment sa amon nga espirituhanon nga pagkabuhi. Himoa kami, O Dios, nga mga instrumento sang pagpakamaayo sa iban sa sini nga adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon dira sa Hinubaan kay Pastor Valdez dira sa San Jose, Sipalay, Pastor Johnny Dayono dira sa Kaliling, Cauayan. Salamat sa inyo nga pagsunod. Bisan pa sa kay Pastor Willie Arroyo Iscanlar dira sa Daan Banwa. Nagaproblema kita, Pastor, man sa aton transmitter, kaangay man sa inyo man ang eksperyensyahan. But anyway, we can still do the Facebook Live. And kamusta sa aton mga kauturan, kaupod nga mga Kristiyanon sa inyo nga simbahan? Susi Novero, good morning. Nilen Chongson, dira sa Metro Manila. Mayong aga. Nang Lydia, Myla Andaya Asidera, good morning. Bangrain Mirasol Ransom, good morning, Pastor. Nerviging Alico Garganyan. Yes, good day to you too. Gikan pa diri sa Bais City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Acar, nagasiling, may God bless us all. Thank you.